This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginbuylugan sa nagkalain-lain yung mga ahensya sa gobyerno ang ginpatigan yung Memorandum of Agreement o MOA signing para sa peace, security, and strategy of educational institutions and provisions of basic services and support pursuant thereto. Ang nasambit ng kahiwatan ang gintambungan sa nagkalain-lain yung mga representante gikan sa Department of the Interior and Local Government, Department of Social Welfare and Development, Department of Education, National Intelligence Coordinating Agency, 3rd Infantry Division sang Philippine Army, Police Regional Office 6, the Commission on Higher Education, Philippine Science High School, Western Visayas Campus, kag Technical Education and Skills Development Authority. Ginkalipay naman sang kada isa, nga isa naman ka programa kag inisyatibong nadihon pinaagi sa pagbinuligay sang tanan nga ahensya sang gobyerno, agud nga mapasiguro nga manginhilway ang mga kabataan sa pagpanghaylo sang makawala nga grupo. Report nagikan sa Campo Delgado. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera